Sidewalk Vendors Association natala na nga magsapol sa tag-iya sang duta sa J. Ambasa. Mga manugbaligya nagpabutsyag sa padayon nila nga pag-antos sa bag-o nga pwesto. Yaring balita nga aton gintutukan. Halos isa ka semana na ang nagligad nga nagsugod ang mga sidewalk vendors sa pagbaligya sa pribado nga lote sa J. Ambasa Street. Tubtub-subong adlaw wala sa gihapon sang sistema ang pagbaligya anay. Suno sa ila pila na kaadlaw nga wala sila sang benta gani nagapangutang agud maino gasto. Sa tatlo kadlaw ay gid bisan hasta magapon ay gid. Di mangulam ko lang eh. Mangulam ko lang para kakaon ka. Mangutang ka sang kanon ka syudan. Magasapol ang Sidewalk Vendors Association sa Oktubre 4 sa tag-iya sang lote. Agud maplastar ang pagsulundan kasubong sang arkila sa pwesto kag ang pagmintina sa lugar. Padabotan na mas tagiya no nga matupan kami diritane. Kag kung masponsoran kami mga kiosk para magterno kami direbla para maayo man tanawon. Samtang may duha ka area sa city proper ang ginanegosar sang city government nga mahimo sa iluhan sa mga manugbaligya nga wala nahatagan sang pwesto. Hopefully within the week or within the next few weeks no mahitso naton ini and amo na gapangayo man kami sa bulig kag kooperasyon sa mga private entity. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.